Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:54. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, 4:55. Salawat mayong hapon naman, medyo mabulobasa-basa kag mabulubog na nga hapon sa inyo tanan. Pizza 22 kita sa bulan sang Mayo, tuig 2020. Ang ginatawag nga bulan sang Kabulakan. Bulan sang ginatawag man nga kahewatan kuntari nga Flores de Mayo. Apang masubo-subo magod halos tanan-tanan nga mga aktibidad sa kasimbahanan. Ang kanselado sa malawig nga tion bangod sa ginaimplementar nga community quarantine. Maulanon nga hapon bangod rin sa Bacolod mga kaaksyon. Nagatupa ang medyo mabuot kag kasarangan lamang ulan. Akon kaisa ginasugdan ini mga kaaksyon sang dabo-dabo. Ginabuslan sang talithi. Kag kun maangi makig ang kalangitan, makig ang atos sa nga langit, ay nagapangilat kag nagapanaguob. Binasundan ini makaksyon sang medyo damol-damol nga pag-ulan. Dali sa Bacolod sa nasiling tinapilaman kag gabi, nga naka-eksperyensya ang Bacolenyo sa pagbundak sang ulan. Ano bala ang iya sa nga patimaan? Mayo ayhan o kon malain? Una sa balita, una sa aksyon. Swerte bala ang dala sini sa aton nga palaabuton? O kon normal lang gid nga senaryo ni, normal lamang na ngagakatabo. Kagdala lamang sa nga nagalaslas o kon naikog sa nagbulyada nga si Bagyo Ambo. Kung ano ka baskog, kag perme nga pagtupa sang ulan, tani amo mani ang pagtinupa sang grasyabla, kag kayuhan sa aton tanan. Tani ang pagtupa sang ulan, amo ang kahadlukan sang kagaw nga korona. Kag kung tani ang ulan, bangin alagyan ini para sa aton nga mga salugoon sa gobyerno. Nga madugangan ang ila sirik pag-on kag kabaskog. Agod to nga awayon
ining COVID-19 sa bulig ba naton nga mga pumuluyo. Biyernes kita, thanks God, it's Friday. Doble dos ang numero 22 sa ikalimang bulan sa subong nga tuig. Ang palatuntunan Aksyon Reports After Edition. Magahanot kag mga balbal na naman sa mga balita impormasyon. May paaman nga palo panamyaw kag kalingawan. Depende kung wala sang may maglupok nga dalagko nga balita. Parehas kapon mga kaaksyon nga ti nagsentro nagtutok kita sa isa kadako na naman nga krimen nga nagluntad. Dito kita nag-concentrate. Agway na kita makatalakay sa iban pa sa nga mga nakalinyada nga mga balita naton. Kaway pa nga ang krimen. Amon na lang tong pinagkakatapusan kag hindi na masugdan. Inyo kaaksyon Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal sa nasiling tanak krimen nga pagpatay sa Bacolod. Wala lamang nagpatay o kundi daw linog nga nagpauyog tangod sa sunod-sunod nga mga insidente. Kahapon ang Aksyon Radyo Bacolod among una nga nakaabot sa eksena sang krimen kag nakaplastar sang hitabo. Ining nga pagtiro patay sa negosyante nga si Rolando o kon mas kilala nga si Roland Tan at tag-iya ini sa Crown Agri Trading Corporation sa Nara Avenue, Capital Shopping Center, Bacolod. Tatlo ka mga tao ang naghimo sang krimen. Walang kaba sa paglikidar sa negosyante tangod nagdagon-dagon lamang. Samtang nagapalagyo pamangkot sang Bacolenyo marisolbar ayhan makilala bala ang tagpatay o kung matumod man lang ang motibo sang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Negosyante kag kilalang apelyedo, tuman kadasig kag kakapos lamang ang pagpatay sining persona. Pagpatay sang sining mga gunman nga ti basigin sugo lamang. Grabe, puwerte kag delikado amuning mga tinaga subong nga mabatian sa mga ginastorya naton nga mga residente deres Bacolod. Tangod halos hindi na gani maisipan mo ang kadamuhon sa mga krimen nga pagpatay ang kalabanan ng mga kaaksyon gidaangot sa ilegal nga droga. Preska kag wala pa gani mga kaaksyon sang mulumiyura kung ang dalagan sang kaso nga pagpatay blato sa basketballista kag anay kapitan nga si Bawe Wilar kag ginakilala sa mga pulis nga high value target nga si Gerald Cuadra ay nadugangan na naman ang kaso nga pagpatay. Bagon man sa pagpatay sini kay Roland Tan ang Bacolod nun subong daw ginatingwaan na lamang nga mabutang sila sa pabensaron kag pilit nga itubsok sila sa kokote nga ang krimen nga pagpatay sa Bacolod. Simple na lamang kung gustohon nga patyon patay sa gilayon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bilog nga kalibutan do mayara ko sang nasiplatan mo nga ginakilala sa bilog nga kalibutan nga crime capital of the world. Do may harap la mo tikalain no kung ikaw residente sa mo sa nga lugar no. Di magsigi-sigi ng krimen kung wais ang kasulbaran. Kay mambal malaniya ang asasin o kung tagpatay nga way man sang kaso nga narisolbar. Sigihon tani, baw kakululbaan no. Sabahin naman sa mga otoridad nga nag-ausisa may lauman bala dari ang publiko. Ano ang masaming nagakatabo how? Kung may krimen, tukod task force. Kung may krimen, budlay solbaron. Bangod number 1, kulang ang saksi, kulang ang testigo. Kung may krimen, siyempre, normal, imbestigar. Buinas na lang kung kaysa bangod may ginapasaka nga kaso, pero ang kalabanan maka-aksyon. Daw pareho lamang sang mantika nga natulugan bangod sa katugnaw, no?
Kagkangay lamang sang ice cream nga natunaw sa simple na alimunaw. Una sa balita, una sa aksyon. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magalit. Amuning realidad. Sa Bacolod lang tamang karon hambalon da nga. Yes, solbar. Kung na-resolbar ang kaso, ini nga pala tuntunan, madayaw gaya sa ato sa nga mga otoridad nga nag-ausisa, kag nagapaningguha. O galing, damo-damo na sang kaso go, krimen nga pagpatay. Plarios lantaran, wagid sang kasolbaran. Ang sunod nga pamangkot na rin mag-aksyon, sinuayhan ang masunod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kabay pa, hindi na masundan pa. Ano pa kinibaw sa ring balita lokal, Congressman Gasataya nagalaom nga magpositibo. Ang iya pangabay nga ilakip man sa bulig financial confidential assistance ang magagmay nga mga negosyante. Una sa balita, una sa aksyon. Unahon tanay ubos-ubos bulig ang mga 1D18. Mga isang kahig, isang tuka. Ining mga negosyante makasurvive pa man sila. Samtang Seneco, kamusta na kayo? Brown out dawad-law-adlaw na nga nagaluntad haw sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod. Ano ang rason kag nga dalaman bala sang COVID-19? Ang balita angot sa Seneco, sila ang mayara sang pahibalo sa mga konsumidor na kasiling nga hindi magpasunod o kung hindi magbato nila sa nga opisina kung talatapan sang mga tawo nagaedad 21 panubo kag 60 pasaka, pati ang mga babayi nga nagabusong. Bangod loyag sang kooperatiba nga tumanon man kung ano ang nasaad sa Executive Order number 112 sang Bacolod kag sang Interagency Task Force Resolution nila nga number 30 series of 2020. Pero ang Seneco nagsiling maka-aksyon nga sige sa gihapon ang ila sa nga pagbaton sang bayad ha sa ginakonsumo ninyo dira nga elektrisidad. Di nyo na paghulata pa nga magtumpok-tumpok pilang baleran nyo. Mag-4 bulan mabulubog-at na. Kumayara ka mo sang pundo, mayroon wallet bulsan nyo. Mata-mata nyo bayad. Di ka magsilig nga kumong Seneco nagsiling nga wais ang ihimuon nga disconnection. Pero kung magtingob ng baleran nyo, 2 bulan gani bugat na. Ano pagkadayhan ko mag-4-5 bulan ang inusan ni baleran? Una sa balita, una sa aksyon. Kaya mo rin pahibalo mag-aksyon sang Seneco, sige gyapon nila sa niyang pagbato na sang bayad. Pero kung tani mag-aksyon ng Seneco, medyo pulupay baluman pag may time, sang rason kung nga nagaluntad ang brownout. Bisan ginasiling mag-aksyon nga pila lamang ina ka minutos, pero ang gakatabo is brownout. Ang mga taos balay gakakibot. Ang mga tapos balay nga matabuan, mamangkot kag mamangkot gid kung ano ang rason. Ayaw lang kung wala bala sa importante ganihingkot ang tao haw kag matabuan sa brownout. Pero kung matabuan gani nga mayara sa importante, nagaluto o kung hindi pwede nga mapatyan sang suga, piho nga mabatian, pamuyayaw. May paaman pa na nga pudag-pudag kag pangakig. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ganibas sa ring balita sa bahin sang lokal, pag ginabot sa manabo nga mga negrosanon kag Bacolod noon halin sa ibang nga lugar, ginantisipar na umpisa Hunyo 1. Amoning adlaw makaksyon nga tapos na ang implementation sang amoning adlaw nga ginalauman. Way taga siling pinal ha nga amo na gid matabo purti amo nang ginantisipar sang kalabanan nga pag-abot sang Mayo 1 pagpatak sa alas 12 1 sang kagahon o Mayo 1, Hunyo 1. Kalabanan nga mga lugar diri sa Pilipinas, way na sa gina-implementar nga General Community Quarantine. Pero way pa na sang final nga desisyon mag-aksyon ha. Ang senaryo ini mag-aksyon nga dapat gid naton preparahan sang hindi lamang isa kundi tudo-tudo. Preparahan sa lokal nga gobyerno sa probinsya sa Bacolod. Ang importante diri mag-aksyon, medyo makontrol taman ang pag-inabot sang sa mga tao.
dapat mabalaan ning ila sa ning kontak kag destinasyon. Kay kung mag-abot gin man diri sila balik sa Bacolod kag Negros Occidental, ag magdiretso sila puli sila sa ning balay. Kag kung nanong matabo sa ulihi magkuhaan sila sang test AB. Kag matabo nga daw waay gid man sang lugar nga pwede patiniran sila. Magpuli sila. Way taman gid pangayo ba siya mag-positive ang resulta sang RT-PCR test nga kwaon sila. Kundi maging mahapos na ang paghimo sa ginatawag nga contact tracing. Una sa balita, una sa aksyon. Kamo man ang ayo gani ni Governor Bong Lacson. Nabag inabot maka-aksyon sa sining mga returning residents. Mayara sang dapat nga himuon o kon responsibilidad diri ang nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno para sa isa lamang katinutuyo para ang kaso sang COVID-19 hindi na madugangan. Si Governor Bong Lacson maging padala na kopya sang protokol nga dapat sundon sa mga ahensya sang gobyerno nga concern sa pag-inabot sa mga returning residents. Timing gid. Bangod subong nga Biyernes, subong nga adlaw mag-aksyon, ang DILG nagpagwa sang memorandum circular na saad ko na daw ang obligasyon kag responsibilidad sa mga DILG Regional Directors, PNP, kaiban pa nga mga ahensya sang gobyerno sa pag-akomodar sang mga pauli nga mga OFWs kag locally stranded nga mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Mas maayong temprano mahandaan agod sa ulihi, hindi mabihangan. Lasing ko dyan sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ilo kita sa bahin sang Balita Nasional. Balita pungsod nun. Duterte pamunuan ang graduation ceremony. Yes, may graduation ceremony nga matabo. Tingalak mo'y ginadilian man kabay ang pagtipon-tipon, ang mass gathering, pero may graduation ceremony nga matabo. Si Duterte paamos na ang magapamuno. Pero ang balita, graduation ceremony, seremonya, mangin pinasahi ini mag-aksyon. Dangod sa unang hingayon, unang hitabo, himon ini paagi sa ginatuwag nga Zoom. Via Zoom. Kabaling uso subong sa telebisyon nga makit-an naton. Ang graduation iya sang Philippine Military Academy, PMA, kag Philippine National Police Academy, PNPA, bisan pa may COVID-19 pandemic. Ang hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque, first time nga matabo sa maragtas istorya sa Pilipinas, nga ang Chief Executive, tiyaman ng Presidente, amo ang manguna sa graduation rights sang duha ka mga institutions nga wala ang iya sa presensya, hindi physically present, kaya may himo sa bungod. Kundi, dapat may aragid sang drastic changes. Langon sa krisis, nga ginalokdo subong sang kalibutan, bantayan na ta kung nano ang mangin plastada. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba kinibasa nga balita nasional, istorya first wave kag second wave sa infection sang COVID-19. Ama ng istorya mga kakson nga nagbalang-balang. Bangod sa wala nagsalalanto nga pahayag sa mga salaligan sa gabinete ni Presidente Duterte. Ang una nagpalayag si Health Secretary Doke. Dumdum kamo sang yasring ginsiling yes, nabatyaga na ang second wave sang COVID-19 infection. Pero bunggo naman sa palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque. Ambal ni Roque, hindi, wala pa. Tangod ang subong nga nabatyagan. First wave wave pa lamang ni. Una sa balita, una sa aksyon. Umpok kung sa mga bula pa. Pero ang balita sa mga adlaw, angot siri,
Maisa na naman ka salaligan sa gabinete. Isang Chief Implementor sa National Policy Against COVID-19 si Carleto Galvez Jr. Nagsiling ang gobyerno subong naghahanda na sa posible ikadua nga wave sang infection sa Pilipinas. Tikon si Galvez ang pahambalon tilaban na silingon siri para sa iyaway piyang second wave. Pero si Secretary Duque lang na nagambalyaw na second wave now. Ang hambal ni Galvez, ginahandaan pa lang sang gobyerno subong ang posible ha, way papiho nga matabo gini. Hambal yang posible kaduwang wave sang infection sa Pilipinas nga mahimo maghalin sa mga nagainabot kag manugbalik pa nga overseas Philippine workers. Didiri sa aton todo ang mga nagdugang sa kaso, halin giban sa pila ka mga nag-inabot nga OFWs. Sa hapos kag lipot nga sugulan, laktod nga sugulanon, tapos nga mag-insyende, second wave o kon new spike. Bag-o nga arangkas ang COVID-19 cases sa pila ka mga lugar ang pwede nga matabo kung mag-inabot na balik diri sa Pilipinas. Ang mga OFW sali sa mga pungsod nga apektado sa COVID-19, pareho sang Estados Unidos, Italy, Espanya ka mga lugar sa Middle East. Makapakuba-kuba naman dughan nga sa isang itabo kumatabo ni. Nangon sila ni Galvez may arasang kapin 600 sa 30,000 ka mga bag-o nag-abot nga OFWs. Ginkuhaan sila sa test, kapin 600 ay nagpositibo sa COVID-19. Pangamayuan ta na lang niya. Pangamayuan ta tanan. Nga ang taran-taran man nga nagpositibo, mag-alalayo. Kabay pa, Diyos ko, Diyos naton. Mag-alalayo na sila taran. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:15, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang ato sa nga mga pangulong dinalan sa ato sa nga pagpangalagad sa Biyernes nga presentation. Ato sa nga patrol, unahon tahi balon nanong sitwasyon sa Bacolod. Trapiko, nagbinalik na ang damo-damo nga mga sulakyan ba? Iba mag-isa ng observation report sa ato sa nga patrol with Aksyon John. Aksyon John, maayong hapon, please come in. Las 5:15, Aksyon John, please come in. Maula-ulanon kaga magulugal umon nga panahon karon nga po ng aton eksperyensya andri sa sunod sang Bacolod. Aksyon mo apang sa gihapon padayon na pagbiyahe sa pila naman ka mga depasahe nga mga salakyan, mga jeepney kag pila man ka mga pribado nga salakyan nga nagalabay sa pila ka mga mayor nga dalanon sa palibot sang syudad. Karon nga po nakaksyon kung ikumparar mo sa pila ka mga adlaw nagliligad abi Lunes tubto Huwebes mabubugat nga dalagan sa trapiko ang maeksperyensya sang mga motorista at least karon nga po naggulo improve na gid man. No? Light to moderate ng traffic situation ang ma-experiensyahan sa mga motorista nga naglabay sa palibot sang plaza publika karon gid lamang hapon makaksyon particularmente nalong area naman sang Dalan Rizal o Rizal extension padulong naman diri sa may Palangka Avenue karon man nga hapon makaksyon light to moderate gid lamang ang traffic situation diri sa ato naman ginakamtangan along area sang Dalan San Juan makaksyon sa likod o kung diri malapit sa may plaza publika karon man nga hapon aton diri marinag ang mga dipasahero nga jeepney nga nagabiyahe. Importante diriti na butangan nila sa pila ka mga health measures sa mga kaaksyon. Agod nga mabili ng social distancing sa sulod mismo sa mga salakyan. Mas nagdamo-damo na gidman ang mga jeep nga nagabiyahe karon nga adlaw kumpara mo sa mga nagliligad nga may adlaw mga kaaksyon. Makit-an man naton apisar nga tagpilahon gid lamang ang mapasakay sa mga jeep nga mga pasahero hindi punuan ang mga salakyan mga kaaksyon. Meron gapon nga space no hindi but silingon sina hindi mo sina kadamo man ang nagalambiyo nga mga kaaksyon naton kalabanan sila diri o galing kay may mga service nga ila nga mga pribado nga salakyan kay kun aton makitaan sa pila ka border checkpoint nga aton ginpadulungan karon nga apol particularmente na didto sa sur nga bahin sa surad sang Bacolod sa may Bacolod bago border makaaksyon sa Dalan Araneta sakop sang barangay surad sang Bacolod karon nga apon hindi man mo sila kasako didto ang movement ko na pagpasunod sa mga salakyan kaaksyon. Pero karon nga po, padayon man sa gihapon ang paglambihong sa mga motorista, rather sa atong mga
nagugya pagpasiguro nga timatawhay malinaw ang palibot sa surad sang Bacolod kag ila pagsekyar sa pinakamay establishmento komersal nga sakop sa namatag sa mga areas of responsibilities. Ang area mga kaaksyon sa Dalan Araneta mabubugat kida mga dalaga sa trapiko masteryansyahan sa mga motorista nga nagalabay along area diri sang Dalan Rosario Araneta padulo mga kaaksyon sa nga bahin sa surad hindi paglabay naman sa Nice Araneta. Although mga kaaksyon wala pa sang klase sa Negros Occidental High School at ang mabatsagan na ang mabubugat at dalagang sa trapiko, especially nga dragid, kalabanan nga bulyaga o ng volume sa masalakyan, nagalabay mga kaaksyon kalang direksyon man kalabanan pasunod sa nga Metro Bacolod kung downtown area. Ang mga kaaksyon ang alagyan ginabi kung nakamo padulong sa may plaza publika kag subong man dugangan sa pilana kung mga pasahe nga jeepney nga nagabiyahe rason kung nga mabubugat nga dalagan sa trapiko ang inyong eksperyensyahan dira sa area sang Dalan Rosario Araneta padulong Hernais Araneta. And importante diri man mga kaaksyon nga nagagana na ang mga traffic lights, no? Kay magaan sang sistema gid mismo ang dalagan sa trapiko sa pinakamadalan sa palibot sang surad. Ang Dalan Lacson mga kaaksyon particularmente sa may BS Aquino Drive norte kita bahin sa surad bra nagaumpisa. Ang pagbukat sa dalagan sa trapiko mga kaaksyon and dire-diretso naman ina along area naman dito sa Buri Road sa may barangay Mandalagan. Importante man diri sa siling ko na nga nagagana ang traffic lights sa good hindi magtuga sa mabugat na dalaga sa trapiko kung maginuman-gumon or magpinagusto ang mga motorista nga nagbabay sa nakalainaan nga lugar sa palibot sang surad. Sa gihapon nagapabiling isa diri ka problematik o problema abi kung dalaga sa trapiko ang pagambalan ng area mga kaaksyon sa Burgos Circumference Road kung makaroon nga po na moderate to heavy and traffic situation. Makita naton dalang tuman kanamo nga mga delivery van mga delivery truck nga nagalabay sa buman mismo nga lugar. Pero kalabanan gid mga kaaksyon nga mga salakyan gikan mismo sa downtown area kag padulong na sidlangan nga bahin sa surad kay mas malaba ang pila sa mga salakyan. Halin diri mga kaaksyon sa may Burgos Public Market nga ruta padulong dito mismo sa may east portion sa surad sang Bacolod kag magalabay man sa may Burgos Circumference Road. Apang pasagihapon padayon man ang pagkandak o kung pagkasa sa mga operations ng Land Transportation Office sa gud nga masiguro nila nga tanan nga masalakyan nga nagabiyahe mga kaaksyon sa dalanon ang kompleto sa mga dokumento kung mga papeles agud nga make sure Manila nga kung ano man matabo sa mga dalanon like aksidente kompleto ang dokumento nga ginakapitan sa mga driver sa mga salakyan motorista kung bisan pa ang salakyan mismo ang nakarehistro man mga kaaksyon. Sa gihapon ongoing diri ang ilang pagsekyal sa mga dalanon hindi lamang diri sa sulad sang Bacolod kundi bisan pa sa Puog o sa probinsya sa Negros Occidental kay ila diri naobserbaran nga madamo sa gihapon sa mga salawayon sa dalanon. Yaris Mavrisa Otayde ang spokesperson sa Land Transportation Office. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Hindi kita sang natikita when it comes into traffic violation. Inabala nga mga expired ang mga registration sa motor, ina nga wala sang lisensya, student permit, kag helmet, seatbelt, damo-damo gid siya. That is why nag-a-appeal ako sa publiko kay gina-remind sa atong permisang regional director naton Eric Leonard Tabaldo nga kung mahimo kumpletuhan ninyo ang mga documents, ang mga accessories ninyo for safety ina siya. Hindi kay kami sa implementing body mangdakop lang gid kami, wala na gid kami concern sa inyo nga safety while traveling, pero amo gid na siya ang number 1 priority namon. Oo. So ini mga nagredaktan ma'am, the same possible nga mga penalty ang pangatubangon nila sa original rule, no? Yes, the same tapon wala na changes kay ang penalties nato naga-base lang gid kita sa joint administrative order. Okay. So when we say joint administrative order, dira tanan nakapaskil ang mga kung ano violation mo, pila ang penalties nimo dira. So kung ang mga enforcers sa dalanon or mga deputized agents sa dalanon ang imo pamangkuton, kung pila ang penalties dira, hindi na sila makasaba. So it is better for you nga ikaw na lang magdiretso sa office ni LTO kag didto may ara na sila nga sa resibo makita kung pila ang penalty. Oh. Or else i-scroll nila or check nila sa internet. Ma'am, for Bacolod and Negros Occidental, pila yung mga deputized agent, ma'am, nga nag-ooperate? Okay, hindi lang ako certain sa kung pila gid ang mga deputized naton, but we have 2 to 3 deputized agents every police stations. Kag may deputized agents man kita tanan nga mga highway patrol unit, and Okay. then ang aton nga mga law enforcers dira kag sa Bitaw
Oo, may mga deputized agents kita dira. Ma'am, overall, ano inyo, ma'am, reminders sa riding public, sa mga motorista, ma'am, mga nagadrive sa mga salakyan? Sir, before anything else, aluya ko magpasalamat sa inyo, no? Kag amo lang na sa pabalik-balik yapon namon sa mga riding public nga be safe always, kag kumpletuhan nyo lang ang inyong papers, kag para nga malikawan ta ang anuman nga mga violations nga makumit naton kumparahan kita sa mga law enforcers naton sa higad sa tunga sa dalan. Kay ang ginabalikan sina ang amon nga mga enforcers, so they are just doing their job as law enforcement unit sa Land Transportation Office. Okay. Ako naman si Mama Rizal Paide, ang spokesperson sa LTO sa panumdom sa mga motorista na nagabiyahe sa gihapon at kinahanglan nila i-secure ang ilaman nga mga dokumento. Madamo ang salakyan sa dalanon, bali Mama Rizal Paide, ang problema dira, pila ka mga salakyan dira naman ang wala sa lisensya o wala na rehistro ang ilatag sa mga salakyan, inangdako nga pala mangkutanon. Baka Aksyon naman ang pinakaroon ng sitwasyon sa dalaga sa trapiko sa palibot. Susunod sa Bacolod karon gid lamang nga hapon, along lang sa pagpanakayon. Happy weekend mga Aksyon. Iniman atong pagpangalagan gidulong sa inyo sa Santong Plus Gold. Mga Aksyon, kung nagka-problema kamo dira sa mga bukol-bukol sa inyo tagsaman ka mga kalawasan, pilaman ka mga balatian, ang dapat imon mga Aksyon hindi na pagagwanta untay na magtumar sa Santong Plus Gold kay ni mas epektibo, mas garantisado. Kag of course ini ginimo naman sa pila ka mga natural nga herbal plant mga Aksyon, gani sigurado kamo nga epektibo kag natural man nga benepisyo ang madulot sa inyo. Mag Santong Plus Gold, mabakal sa mga butika na hamtang sa tagsa ka mga lugar. Rekta sa patrolang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Las 5:24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Stay healthy, live better. Agi sa Life Extension Vitamin D3. Ang pag-maintain sa healthy levels ang vitamin D3 nagabulig papag-on sa immune system naton. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sa malatian, labi na ang makamamatay nga cancer. Life Extension Vitamin D3 sa lamang sa mga damo nga produkto sa Life Extension Philippines. Mas maayo kung makakanto ka mo, bukas sila ha. Ang ilas rin talatapan sa GS7 Building, Lacson South, Bacolod City. Likod lamang dari sa Aksyon Radio Bacolod, Ugalion. Ang pagtumar sa Life Extension Vitamin D3. May heart diseases ka mo, makabulig gining Life Extension Vitamin D3. 5:25. Sa monitor sa ato sa nga live stream, antes tayo buubong ato sa nga first batch sa mga commercials. Acknowledge sa lang amigo ta Benji Bantong, araman si Mitch Tulo sa ehersito. Toto Don de Blanca, mayong hapon da. Si Toto Mitch, ara siya sa Mual ni Cebu. Mayong hapon ko do sa batch 93 sa Ngadonya Luisa Middle National High School sa Barangay Tangob. Keep safe everyone. Great Bayuna family sa Talisay City. Okay, Toto Joey Tolentino araman gamanitor. Ambal ni Mitch libre kuryente as din di blanca ko ng bala hambal yaho bao. Gamanitor man Aksyon, di ba nato sa mga Aksyon Jocelyn Ari Sivita Ulak, Franklin Tiloheo. Good afternoon, Gerald Sulog, Aksamar, good afternoon, Hammer Blas, okay, Clark Zayon Rehenio Villas, live sa Espigol Residence sa Barangay Alangilan, good afternoon, Judith Calves Pamposa, Azril Yugayal, Wasing Saryad, Saudi Arabia. 5:27 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, Balita Action Reports Afternoon Edition. Sa mga diabetic, sa mga mayara sang ginasuprer nga high blood, panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sina hindi mapauli sa iban ang milagroso nga kapsula sa simple nga tuwag sa ato na muindisa ang manunggal. Masolusyonan gid ang problema sa inyo sa nga ay kayong lawas plus kung nga palang luya
Inyo sa lawas, tilaw, panyawan herbal capsule with mangosteen sigurado gid nga makabulig ini. Pwede mabakal sa RX Drug Store, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyo sa lugar. Magluwas sa panyawan herbal capsule. Yaraman ang panyawan liniment. Panyawan Herbal Capsule. Una sa balita, una sa aksyon. Si Congressman Gasataya may paglaom, nagalaom sa nga mangin maayo ang resulta sa isa nga pangaway. Nga ilakip man sa financial assistance ang magagbay nga mga negosyante. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Aksyon Art. Tayo po Aksyon Art. Mayong hapon please kabin. Positibo kag nagalaom si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga may ara sang aksyon nga himuon ang national government paagi sa Department of Finance nga ihatag o kung i-turn over na lang no pa sang Dolly ang record ng Aksyon Marlon sa itong mga nabilin nga mga aplikante nga gusto kung tani mag-claim sang camp financial program o galing lang kay nawadaan o kung naubos na ang allocated budget para sa mga small business sector. Diri sa Region 6, malumduman nga diri sa Negros and Bacolod, mga 60,000 gilang ang mga nahatagan no, nga mga employees sa sining benepisyo. Sa rintuman pa dako ang nagakinanglan Aksyon Marlon. Now, magluwas sa sulat ng napadala sa kongresista sa tratapan sa Dolly, may ibaluan nga nagigan nga daw sa ila sining online sesyon no sa madubong nga panalgan sa Kongreso sa Kamara de Representante. Nagpatigayon sa privilege speech ang congressman kang isa iniliwat sa iya sining insight o kung ginadala dito nga concern. So sunod sa iya, mas dami kung dami nga ang Dolly mismo ang talang nga information kabigon na lang sa iban nga mga ahensya kung sa nasa gobyerno katulad sa GSIS, kag-iban pagid nga may available pa nga financial o BIR, kag-iban pagid nga sa nasa gobyerno nga pwede sila makahatag sa benepisyo, especially sa bahin sa mga empleyado nga nagahangla pasubong patapos yung iban sila qualified maguntani para sa SAT pero tiway mag-apply bagod sa ila pending application sa bahin sang Department of Labor and Employment. Kaya nga parayag ni Congressman Greg Gasataya. I'll just await for the reply ng Department of Finance sa bahin sini. Kay ang dole, ang ilagi nimo, kutob sa tanan ng mga applications na ginpang deny nila because of lack of funds, in forward nila sa Department of Finance. So, muna nga dapat si DOF sa Department of Finance, dapat i-treat nila din as an application, hindi lang naging for information purposes para at least ma-include kung tani ang ining mga applications sa programa sa SSS kag BIR. Pero daw sa duli, daw ay nag-chance nga mahatagan pagid dugang ining budget, Kong? Well, as of now, wala pa gid sila update with regard sa ila camp, no? Kay kung ako pa lang tawon ang Dole Camp na program, amo na ning paagi sa SSS kag BIR. No mo na nga punto gidya nga dapat ang Dole Camp nga mga Dole Camp applications i-accept na or i-consider na nga application for Department of Finance. Sa parayag ni Congressman Greg Gasataya sa Lone District sa Sudat sa Bacolod. So nagalaom siya nga kung tani may harap man sa aumento kag maging positibo ang pag-activity sa taladapan sa Department of Finance. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon nyo, Aksyon Art kayo. Kung una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Mas maayo mo na mga ka-aksyon nga pati ang pila ka mga magagmay nga negosyante naton. Makabatod man sa bulig pinansyal alin sa gobyerno kay banti why hindi apili ang epekto sang krisis dala sang COVID-19 manggaran ka man o konpigado.
Lani Tolentino, monitor, greet lang sa Kaliling Kawayan. Tatay Crisanto Tolentino, Toto Christopher. Si Nang Eileen, Inday Lidesa, thank you, Gida. Jeboy Kabahog, Tamyaw Taran Family Kabahog, kag Family Gonzaga, thank you. Alin Transporto, Toto Alin sa Masville, Kobay, Angel Code AJ, Joy Linlin, Daray Lete, Mama Edna, Lapar, Brod Bodoy, Alex, Inday Rolina Transporto, Gabaritor, Liza Gonzalez, pa-shout out po, watching her from Taytay Rizal, thank you. John Michael Gimay, naga-subaybay ko sa inyo programa sa Facebook. God bless. Salamat. Lourdes Blaser. Good afternoon. Keep safe always. Monitor kami sa Silay City. Jolie Tiberio sa Barangay Filesa. Nagapamati sa inyo sa nga programa. Tarantaran nga mga taga-Barangay Filesa. Lito Dayap. Jose Mongcal Torilla. Jocelyn Liboon Dispoho. Mary Grace Eugenio Fermin. Salamat. Jocelyn Risibita Olak, Joanne Saro Metman, Jenna Dumadaog Abiliar, kag si Philip Laurente. Si El Pito Pampa-alerto sa ato sa rin pabinsaron, tabakod sa resistensya sa ato sa ring alawas, si El Pito sa mga panyempo, ang balita ang sa ring COVID-19 pandemic, may dala sa hapon na peligro sa ato sa ring alawas, si El Pito pero dumdumon na ninyo mag-aksyon sa mga suki na kag-konsumo sa si El Pito, kag manog konsyum palawang sa rin mag-aksyon, importante gid nga ang industry gina-konsom nga si El Pito, original, hindi peke. No, paano ma-identify ang peke nga si El Pito? Ang isa rin sunodlan, 500 ml nga mineral water, why ginalibod na. No? Ang original ya, why ginalibod, pwede mabakalang original. 375 ml ina sa plastic bottle, green ang taklob. No? Kadto na lang kamo sa masaligan nga butika kag farmasya. No? Si El Pito. Laking si El Pito. Laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Nagduga naman kaso sa COVID-19 sa pungsod sa Pilipinas, aran na sa 13,597 sa mga adlaw Biyernes. Sa mga adlaw, naka-record maka-aksyon sa 163 ka mga bag-ong infections. 92 ka mga pasyente ang nag-alalayo sa mga adlaw. Ang kabagusan nga nag-ayo, 3,092. Ang death toll kadamon sa mga nagkalabatay, aran na sa 857. Sa mga adlaw, 11 ang napatay. Kabay pa nga magsige ng pagnubo sa kadamon sa mga nagkalabatay, kamati kabuhi isang tao ni. Kadelikado kung mayara sang persona batian taga kapatay sa COVID-19. 41 minutos na kaligis atak na nga Last 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune
immune system. Posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga DTX 500, problema sa atay, nabatsag kamo sa inyong sa nga atay, DTX 500 na, damo sa madalang health benefits. Pangontra sa mga toxins, ang DTX 500, may kidney problems, DTX 500 for better living. Pwede ka mo makapabangkot tadugang angon sa produkto nga DTX 500 agi sa kalusugan yan.ph o kung sa kalusugan na Facebook page. Alas 5:46, antes na balikan nato sa nga patrol, dugang sa nga acknowledge to Edith Diose, Leia Tanelion Baclor, halin sa Abu Dhabi, okay, KJ Labonete Daha, ay parenteta. Watching po from Barangay Tangaw, Bacolod Dasri. Sige, KJ Labonete Daha. Salamat kita. Daytona Aldea Task Force Dragon Bitaw, mayong hapon, salamat sa paghawan sang dalanon. Along Rizal kag Rosario Lacson. Roberto Carlos Halbuena, salamat. Sami Eusebio, Gabriel Mary Shell Garces. Di pa Japon pwede ang kasanay sa mag-asawa kag live-in partner, pero kung ang mga police kag traffic enforcer hindi na sila mag-asawa ga ang kasanay haw ka unfair man na hambal ni Mary Shell Garces. Mag-asawa pwede na ara may order na address Bacolod, basta present lang mo sang pamatuod, no? Sige, Joseph Pacifico, inang ginamuno nyo nga police traffic enforcer nga nagangkasanay, picture nyo bla. Parang Joseph Pacifico, good afternoon. Di na mayo sa email sa police kaga traffic enforcer ko mga muna, no, magidapatuman nga layi dari sa akong ginapatuman kita nga ordinansa. Joseph Pacifico, nga monitor kami subong sa San Enrique. Salamat. Joy Angeli Marie,
Marlon, ginatami ko ang Bats 95. No? Bats 95, di na siya ka Bats 95. Ralph Emerson Patenio, watching City of Talisay. Rizalina Alvarez, sa Minnesota, USA. Jocelyn Tanael, watching live sa Dubai. Boboy Balabat, Boboy Radaga Monitor. Si Boboy Balaba, si Toto Edwin Moya Delgado sa Provincial Capital, Mostada Duen, Mary Jane Saludares, Jolie Derka Celestial Hongko, Tex Amana, good afternoon, John Michael Gimay, Tamyaw Galit Family Gimay. Okay, balikan tanaman dugay-dugay ang iban ha, kay galabot pa ni sa gatos-gatos ho, basi mawadaan ta oras blaw. Alas 5:48, balikan tayo nga ito sa ring patrol na tipon nga balita with Aksyon na John Diaz. Sa siring nga mga tanong, John Michael Gimay, okay, Jolie Militado, Patrimonio, shout out Celia S. Mille. Rejolay Derla Celestial Hongko Tagismana. Watching from Cambridge, United Kingdom. Alright. Si Inday Marlon Grace Bosayong Rimada. Sa Barangay Tangob, Mary Janice Emperado Oliveros, good afternoon. Joy Angeli Marie, mayong gabi, hapon pa lang. Antonia Esparagosa, thanks, abot dari sa Antique. Inyo sa nga station, sir, o sa tarang-tarang niya mga taga-Antique. Mayad-mayad nga hapon sa intanam. Catherine Ayamse, shout out sa akong sa debata nga si Kate. Sobre Misana, taga-Takuling, salamat. Aksyon Marlon, okay. 5:49, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tang patrol with Aksyon John. Aksyon John, sa report please kami. Balikan ta si Aksyon John Diaz na utod ang iya sering linya ga plastara pangatlo sa ding patrol, okay. Nelda si Guanse, mayong hapon, watching live hambal niya. Ari na sa Aksyon John sa patrol. Aksyon John, sa report please kami. Aksyon Mayo nagapadayon sa gihapon ang preparasyon sa simbahan katolika, labi na abing no ginalauman nila nga was makapatigay na sa pagsinapol ang National Interagency Task Force against emerging pandemic in COVID-19. Aksyon Mar, base panugutan lasang gobyerno ang misa kami pagkadto sa simbahan kagapapatigayon sa misa. Aksyon Mar, sa medyo mas madako man nga numero sang crowd nga mag-attend sa adra. O galing according naman diri sa Social Action Center, o particularmente sa Diocese sa Bacol kay Father Chris Gonzales, may duwala ka preparasyon nga ginapatigayon ang simbahan. That is the reason why hindi nila outright mahambal nga preparado na gilayon ang simbahan. Kay unang direksyon Mar nga preparasyon nila amo ang pagpreparar sa struktura bilang isa ka simbahan o kung isa ka building. Aksyon Mar, so mga preventive measures or mga minimum health measures dira preparado ng simbahan kaya naka-prepare na sila sa dapat imo na good nga maobserbahan social distancing, kaya naka-prepare naman sila sa pila ka mga kagamitan agud nga bilang nga kabahay mismo no sa mga minimum health preventive measures. Aksyon Mar, agud pungga na paglaptas ng COVID-19. Ang ikaduha diri nga preparasyon nga mo ni suno kay Father Chris Gonzales, ang tagpamuno sa Social Action Center sa Diocese sa Sulad sa Bacolod, amo ang mental preparation sa mga tumuluo. Ano ba sila ka-preparar o kung preparado abi nga magkagduwat naman sa simbahan, bala sila mentally, spiritually prepared naman nga sundon ang pila ka mapatakaran o kung pagsunundan sa simbahan agud nga maobserbar sa gihapon ang pila ka preventive measures nga ginapatuman sa gobyerno. Aksyon Mar, inasunod kay Father Gonzales ang pinakadako nga angkat kay kung ang simbahan ng Pambalon preparado sila ya. Ang problema diri kung paano naman ang response sa mga tumuluo oras nga magbukas na o karabi panugutan na ang misa sa mas madako nga crowd mga kaaksyon. May mga kaklase preparation na nga ito na ginahimo, no? Ang una sila is physical preparation. Sa ito mga baliang so ng mga churches, physically prepared, no? Nung gusto may mga sanitizer, o nga ng mga pangkuhan parang may distancing, no? Pero ang ikaduha sila niya, mas importante yung preparation kung doon mo niya mapalukudlay. Hindi nga itong katikitical o kung ang formation sa nga itong ng mga tao
mahanda sila magbalik na sa simba, pagkatibeses, no? Kaga mo na yung medyo masibot, no? Ako na po magkakangkat sa inahulog rahon, no? So, sige, hindi ako napatigayon. So, muna galing, hindi kita makahambal nga outright, nga daw preparado na kita na, no? Ikinanlan ko na ito, preparaho na ito ng mga tao, para mas mag-pressure nila sa aton nga mga ginahimo nga mga sakramento. Okay. You mean, Pads, ang problem sa mga kagado challenge siya on the part ng ano, kung paano nila, anong ilang karang attitude. Yes. Oo. Okay. Login ko sa ito ng isa, so to say, no? Oo. Wala kita kasing pa. Pero, kasi may hiling mo nila, no? Ikaw sa aton. Para nga magpapadalong pagit naton, ang aton na precision sa pagsimba. Hindi ko lang simba lang kay para makapa-attendance, simba lang kay pang-obligasyon. Kasi kita nila, para nga matulungan kita, patulungan pagit naton ang aton na precision sa Santos na Misa. Kahit kung anong aton relasyon sa Ginoo. Oo. So, Pads, anong inyong plano mula sa Pads ang guidelines from the National IATF? Or mas makita ni kung may part man ng Catholic Church sa mo siling pagdiyo, no? Actually, nanuulat kita kung ano man niyang nakambal sa gobyerno. So, nag-saling kita kami, nag-saling kita kung anong yung manila. Huwag kita yan nag-droging, no? Sa mga pagkaral sa gobyerno. Nag-opera kita. Pero sa hamon man na bahid, simbahan, ako kayo nga mo responsibilidad, magpreparahon sa maayo sa mga tao. Hindi lang kayo ang simbahan as building, kundi ano pagkasahin mo na doon para ang mga tao na doon magkalong pagin ang ilang appreciation sa Santos na Misa kasang Ginoo. Actually, masupong nga matilion padayon sa gihapon man ang preparasyon sa diocese ang surad sa Bacolod. Agud mas paplasta nila sa gusto. Ano ba lang ang pinakamatikang iglang himuon? Agud masunod ang mga patakaran mismo sa gobyerno, ilabi natin kung napanugutan na gidman na mas damo abi ang makatambong sa misa. O gani lang kaya hingin sa simbahan sa mga tumulong na once nagbukas na ang mga simbahan, liwat, agud nga magpatigayon sa mga santos sa Misa Aksyon Mar, ang ilagi lamang diri nga panumbong na sundon gid sa gusto ang pilat ka mga pagsulundan, hindi gid lamang sa simbahan, kundi bisan pa sa gobyerno Aksyon Mar, agud nga hindi na magliwat pa, hindi na ini manghindaylan para maglapta ining sakit nga COVID-19 Aksyon Mar. Ang mga balita na ikan rin sa patrol, ito'y nadulong sa inyo sa CL Pito-Pito, mga ka-Aksyon. Subong panahon, kinanglan natin nga pamaturo ng ato naman nga immune system. O gali na problema kung sa isa ba, hindi kita kasaw nga magtumar sa mga food supplement at tabletas la, nabutang mga ka-Aksyon. Gani, ari, liquid food supplement ini, nga dako ang bulig sa ato, nimo sa pila, ka mga natural man nga mga extracts, no? Extracts sa mga natural o kung herbal plants, mga ka-Aksyon. Gani epektibo, garantisado, kag masiling naton nga wala kita dapat kamalakan nga mawalain nga side effects. Sada nang naton, nga hindi kita magbakal sa CL Pito-Pito mga peke na bla, inang ginabaligya nga nabutang sa lapad nga botilya o kung sa mineral plastic water o kung bato mga ka-Aksyon. Magbakita sa original nga CL Pito-Pito, amo na nabutang sa 1075 ml ang taklobia color green mga ka-Aksyon, bagod ina ang original nga CL Pito-Pito. Mabakal ini sa pila ka mga authorized dealers sa CL Pito-Pito mismo, kapilaman ka mabutik ang kaparmasa namtang malapit siya tagsa ka mga balugad. Dala sa Burbista, ako na patikal sa Isabela, mabakal ka madala sa Santa Burbista, marangit tinungan sa mga mismo nga Banwa. Rekta sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, so nagsigutan na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Aksyon na dyan. Bantayan na kung ano ang senaryo sa mga simbahan naton dari sa probinsya sa Bacolod. Second Sunday mo sa maabot mga ka-Aksyon nga Domingo na riho sanggin papanaog ang implementation sa community quarantine sa bugos na nga probinsya lakip ang Bacolod sa general community quarantine. Nga amo nagatugot mga ka-Aksyon sa pagpatigayon sa nga misa with restrictions kag limitations. Heaven, naraman Sara Escoban from Talisay City, Karkar Manaay.
Tamiya ko lang, akon magulang, gwapo-gwapo kuno sa manapla si Erwin Derla. Salamat. Eben Guaso, at tamiya ko si Ma'am Faith kag Kizia Paderna sang La Carlota, Gapamati Subong, kag si Bone Historiador. Harold Malacasti, shout out lang, gali family Malacasti. Araman si Yoli Bihag. Okay, Yoli Bihag. La 5:58, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Yung banwa, mabugaw na hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon yung kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. There comes a time. Aksyon Reports After Edition, magabalik na naman boss. Magasunod na Aksyon na balita Evening Edition with Aksyon and Defenso. Sa technical control, kapot Aksyon na Henry Spulgar with Aksyon na J.M. Baikin. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Aksyon Farming Land na sa Media Tubdo Balas 9 sang gabi with Aksyon na Brian Mordend. Sa dugang siring ng mga balita kag information. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,